Kagyari naman ang pangpabalo namon yung pangpag-good vibe sa inyo, siningaw weekend. Malinong, matawhay kag mabugnaw nga lugar ang ginapangita mo. Ang may matahom nga view, may swimming pool, kag wala masyado sang gahod. Luyag man may aras ang matahom nga chapel kung sa diin ginakadtuan ini sa mga luyag makapasar sa board exam so kung luyag makakita sang trabaho. Ina ang lagawan ta sa buwas sa tripping ni Ruming at 9 a.m. Ginakaabig siya nga next rising stars ang kilala nga volleyball team sa Bacolod. Trending siya sa social media, hindi lang tungod siyang iya abilidad sa hardcourt, kundi pati na sa pang-model niya nga aura. Aton siya kilalahon sa nangaunang episode sang BIDA sang LIGA sa bago naton nga sports program every 10 a.m. kada Sunday.